Ang higad sang dalan nga gintup-an sang binhi amo ang mga tao sang pagkabati nila sang pulong sang Dios. Nag-abot man dayon si Satanas kag ginagaw niya ang pulong sa ila tagipusoon. Ang kabatuhan nga gitup-an sang binhi amo ang mga tao nga sang pagkabati nila sang pulong sang Dios, kinbato nila dayon ini nga may kalipay. Pero hindi hugot si ila tagipusoon. Gani wala madugay ang ila pagtuo. Pag-abot sang pag-antos ukon paghingabot tungod sa ila nga pagbaton sa pulong sang Dios, nagbiya sila gilayon sa ila pagtuo. Ang duta ay may mga tunokon nga hilamon nga gitup-an sang binhi amo ang mga tao nga nakabati sang pulong sang Dios. Ugaling tungod sa mga palaligban sa pangabuhi kag paghimulat nga makamanggad kag tungod sa sobra nga handom sang iban nga mga butang, nalipatan nila ang pulong sang Dios nga ila nabatian kag wala ini namunga sa ila kabuhi. Pero ang maayo nga duta nga gitup-an sang binhi amo ang mga tao nga nagpamati sang pulong sang Dios kag ginbaton nila sa ila tagipusoon kag napuslan gid nila. Ang iban hustuhan lang ang ila napuslan sa ila nabatian. Ang iban madamo kag ang iban madamo gid.